Sa ngalan sang Amay, kag sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen. Amen. Nagatuo ako sa Dios nga Amay nga makagagahom sang tanan, magbubuhat sang langit kag duta. Nagatuo ako kay Jesu-Cristo, iya Anak nga bugtong nga aton Ginoo, ginpanamkon sa lalang sang Espiritu Santo, ginbun-ag ni Santa Maria nga Birhen, ginsakit sa sugo ni Poncio Pilato, ginlangsang sa krus, namatay kag ginlubong, nanaog sa mga minatay. Sa ikatlo ka adlaw nabanhaw sia nga naghalin sa mga minatay, kumayab sa mga langit kag naglingkod sa tuo sang Dios nga Amay nga makagagahom sang tanan. Gikan didto magakari pa sia liwan sa paghukom sa mga buhi kag sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa ginkaupdan sa mga santos, sa pagkawala sa mga sala, sa pagkabanhaw sa mga lawas, kag sa pagkabuhi nga wala sing katapusan. Amen. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan. Umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Panghatagan mo kami niyan sing kan-on namon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sang mga sala namon, siling nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami ipagdaog sa panulay, hinunoo luwason mo kami sa kalaut. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, ig-ampo kami nga mga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, ig-ampo mo kami nga mga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, ig-ampo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Subong sang ginsugoran, sa karon kag sa gihapon, sa mga tuig sa mga katuigan nga tanan. Kabay pa. Aton pamalandungan ang lima ka misteryo sang kapawa. Ang nahauna nga misteryo amo ang pagbunyag kay Jesus sa Jordan. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan. Umabot sa amon ang imo ginharian. Matuman ang imo pagbuot diri sa duta, siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kan-on namon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon, siling nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami ipagdaog sa panulay, hinunoo luwason mo kami sa kalaut. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, ig-ampo mo kami nga mga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, ig-ampo mo kami nga mga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, ig-ampo mo kami nga mga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, ig-ampo mo kami nga mga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, ig-ampo mo kami nga mga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, ig-ampo mo kami nga mga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, ig-ampo mo kami nga mga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, ig-ampo mo kami nga mga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, ig-ampo mo kami nga mga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, ig-ampo mo kami nga mga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Subong sang ginsugoran, sa karon kag sa gihapon, sa tuig sang mga katuigan nga tanan. Kabay pa. O Jesus ko, patawara kami sa amon mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sang impyerno, dalha ang tanan nga mga kalag sa langit, ilabi na gid yadtong nagakinahanglan sang imong kaluoy. Ang ikaduha nga misteryo sang kapawa amo ang pagpahayag sang Ginoo sang iya kaugalingon sa Cana. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kan-on namon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon, siling nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami ipadaog sa mga panulay, hinunoo luwason mo kami sa kalaut. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, ig-ampo mo kami nga mga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, ig-ampo mo kami nga mga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, ig-ampo mo kami nga mga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, ig-ampo mo kami nga mga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, ig-ampo mo kami nga mga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, ig-ampo mo kami nga mga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, ig-ampo mo kami nga mga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, ig-ampo mo kami nga mga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga mga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga mga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Subong sang ginsugoran, sa karon kag sa gihapon, sa mga tuig sa mga katuigan nga tanan. Kabay pa. O Jesus ko, patawara kami sang amon mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sang impyerno, dalha ang tanan nga mga kalag sa langit, ilabi na gid yadtong nagakinahanglan sang imong kaluoy. Ang ikatatlo nga misteryo sang kapawa amo ang pagbantala sang pag-abot sang Ginharian sang Dios. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta, siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kan-on namon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sang mga sala namon, siling nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami ipagdaog sa panulay, hinunoo luwason mo kami sa kalaut. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, ig-ampo mo kami nga mga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, ig-ampo mo kami nga mga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, ig-ampo mo kami nga mga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, ig-ampo mo kami nga mga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, ig-ampo mo kami nga mga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, ig-ampo mo kami nga mga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, ig-ampo mo kami nga mga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, ig-ampo mo kami nga mga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, ig-ampo mo kami nga mga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, ig-ampo mo kami nga mga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Subong sa ginsugoran, sa karon, kag sa gihapon, sa tuig sa mga katuigan nga tanan. Kabay pa. O Jesus ko, patawara kami sang amon mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sang impyerno, dalha ang tanan nga mga kalag sa langit, ilabi na gid yadtong nagakinahanglan sang imong kaluoy. Ang ikaapat nga misteryo sang kapawa amo ang pagbag-o sang dagway ni Jesus. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kan-on namon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon, siling nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami ipagdaog sa mga panulay. Hinunoo, luwason mo kami sa kalaut. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, ig-ampo mo kami nga mga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, ig-ampo mo kami nga mga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, ig-ampo mo kami nga mga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, ig-ampo mo kami nga mga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, ig-ampo mo kami nga mga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, ig-ampo mo kami nga mga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sang mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, ig-ampo mo kami nga mga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sang mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, ig-ampo mo kami nga mga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, ig-ampo mo kami nga mga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, ig-ampo mo kami nga mga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Subong sang ginsugoran, sa karon kag sa gihapon, sa tuig sa mga katuigan nga tanan, kabay pa. O Jesus ko, patawara kami sang amon mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sang impyerno, dalha ang tanan nga mga kalag sa langit, ilabi na gid yadtong nagakinahanglan sang imong kaluoy. Ang ikalima nga misteryo sang kapawa amo ang pagtukod sang santos nga Eukaristia. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta, siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kan-on namon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sang mga sala namon, siling nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami ipagdaog sa panulay, hinunoo luwason mo kami sa kalaut. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga mga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, ig-ampo mo kami nga mga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, ig-ampo mo kami nga mga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, ig-ampo mo kami nga mga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, ig-ampo mo kami nga mga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, ig-ampo mo kami nga mga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, ig-ampo mo kami nga mga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, ig-ampo mo kami nga mga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, ig-ampo mo kami nga mga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, ig-ampo mo kami nga mga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Subong sa ginsugoran, sa karon, kag sa gihapon, sa tuig sang mga katuigan nga tanan. Kabay pa. O Jesus ko, patawara kami sang amon mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sang impyerno, dalha ang tanan nga mga kalag sa langit, ilabi na gid yadtong nagakinahanglan sang imong kaluoy. Maghimaya ka, Hari, iloy sang kaluoy, kinabuhi, kinatam-is, ikaw nga ginalauman namon. Maghimaya ka, nagapanglaba kami sa imo mga pinanubol nga mga anak ni Eva. Nagapanghakol kami, nagabakho kag nagapanangis sa sining duta nga luhaan. Tala, ig-ampo namon, ilingig mo sa amon yan ang imong mata nga maluluy-on. Kag sa ubos nga matapos ang pagsubol mo sa amon, ipakita mo sa amon si Jesus, bunga nga santos sang tiyan mo. O maluluy-on, o mahinuklogon, o matam-is Birhen Maria, Iloy nga santos sang Dios, ig-ampo mo kami, agod mangintakos kami panghatagan sa mga pinanagka ni Cristo nga amon Ginoo. Kabay pa. Litaniyas kay Maria Santisima. O Ginoo, maluoy ka sa amon. O Ginoo, maluoy ka sa amon. O Cristo, maluoy ka sa amon. O Cristo, maluoy ka sa amon. O Ginoo, maluoy ka sa amon. O Ginoo, maluoy ka sa amon. O Dios nga Amay sa kalangitan, maluoy ka sa amon. O Dios nga Anak nga Manunubos sang kalibutan, maluoy ka sa amon. O Dios nga Espiritu Santo, maluoy ka sa amon. O Santisima Trinidad nga isa lamang ka Dios, maluoy ka sa amon. Santa Maria, ig-ampo mo kami. Santos nga Iloy sang Dios, ig-ampo mo kami. Iloy ni Cristo, ig-ampo mo kami. Iloy sang grasya nga diosnon, ig-ampo mo kami. Iloy nga labing matinlo, ig-ampo mo kami. Iloy nga labing putli, ig-ampo mo kami. Iloy nga Birhen, ig-ampo mo kami. Iloy nga dili masaway. Igampo mo kami. Iloy nga mahigugmaon. Igampo mo kami. Iloy nga makatilingala. Igampo mo kami. Iloy sang maayo nga konseho. Igampo mo kami. Iloy sang magbubuhat. Igampo mo kami. Iloy sang mamamawi. Igampo mo kami. Iloy sang simbahan. Igampo mo kami. Birhen nga labing but-anan. Igampo mo kami. Birhen nga talahuron. Igampo mo kami. Birhen nga takos bansagon. Igampo mo kami. Birhen nga gamhanan. Igampo mo kami. Birhen nga mahinuklogon. Igampo mo kami. Birhen nga salaligan. Igampo mo kami. Salaming sang katarungan. Igampo mo kami. Lingkuran sang kaalam. Igampo mo kami. Kabangdanan sang amon kalipay. Igampo mo kami. Sulodlan nga espirituhanon. Igampo mo kami. Sulodlan sang kadungganan. Igampo mo kami. Sulodlan sang debosyon. Igampo mo kami. Rosa nga maamyon. Igampo mo kami. Tore ni David. Igampo mo kami. Tore nga tiposo. Igampo mo kami. Balay nga bulawan. Igampo mo kami. Arka sang kaligunan. Igampo mo kami. Ganhaan sang langit. Igampo mo kami. Bituon nga kabugwason. Igampo mo kami. Kaayo sa mga masakit. Igampo mo kami. Dalangpan sa mga makasasala. Igampo mo kami. Manuglipay sa mga nalisdan. Igampo mo kami. Mananabang sa mga Kristiyanos. Igampo mo kami. Reyna sa mga angheles. Igampo mo kami. Reyna sa mga patriarkas. Igampo mo kami. Reyna sa mga profetas. Igampo mo kami. Reyna sa mga apostoles. Igampo mo kami. Reyna sa mga martires. Igampo mo kami. Reyna sa mga konfesores. Igampo mo kami. Reyna sa mga birhenes. Igampo mo kami. Reyna sa mga santos nga tanan. Igampo mo kami. Reyna nga ginpanamkon nga wala pighilabti sang sala nga panublion. Igampo mo kami. Reyna nga pinasaka sa langit. Igampo mo kami. Reyna sang santos nga tuod nga rosaryo. Igampo mo kami. Reyna sang panimalay. Igampo mo kami. Reyna sang paghidait. Igampo mo kami. Kordero sang Dios nga nagakuha ka sa mga sala sang kalibutan. Maluoy ka sa amon. Kordero sang Dios nga nagakuha ka sa mga sala sang kalibutan. Pamatii kami, Ginoo. Kordero sang Dios nga nagakuha ka sa mga sala sang kalibutan. Maluoy ka sa amon. Iloy nga santos sang Dios, ig-ampo mo kami. Agod mangtakos kami pangatagan sa mga pinanagkan ni Cristo nga amon Ginoo. Kabay pa. Pangamuyo. O Dios, kay ang imong bugtong nga Anak amo ang nagdangat sa amon sing kaayuhan nga walay katapusan, tungod sang iya kinabuhi, kamatayon, kag pagkabanhaw, nagapangamuyo kami sa imo nga itugot mo sa amon nga mga nagatahod sa sini nga mga misteryo diri sa santos nga tuod nga rosaryo, nga masunod namon ang iya ginatudlo, kag madangat namon ang iya pinagkakabay pa. Sa ngalan sang Amay, sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen. Flores ni Maria Santisima. Ang timaan sang Santa Cruz amo ibawi sa amon kaaway, Ginoo Dios namon. Sa ngalan sang Amay, kag sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen. Amen. Paghinulsol. Ginoo kong Jesu-Cristo, Dios kag tawo nga matuod, magbubuhat kag manunubos ko, nagatuo ako, nagalaom kag nagahigugma sa imo labi sa nga tanan. Nagahinulsol na ako sa bug-os nga kasingkasing ko sang mga sala ko nga tanan, dili bangod sa kahadlok sa kamatayon, dili sa impyerno, dili man sa paghingamo lamang sang langit, kundi kay ikaw ang Dios ko, kag daku nga tuod nga Ginoo, kag kaayo nga takos higugmaon ko sing labi sa nga tanan. Busa nagatapat na ako sing malig-on nga dili na magpakasala liwan, kag nagasalig man ako sa imong dili sarang maisip nga kaluoy, kag sa makagagahom nga pagtabang sang matinlo nga tuod nga iloy mo, kag iloy ko man nga si Maria Santisima, bulak nga matahom kag maamyon sa hardin sang Ginoo, nga patawaron mo ang mga sala ko nga tanan, agud tungod sa kaluoy mo, mahimo ko ang paghigugma kag pag-alagad sa imo, kag sa imo santos nga iloy, sing dayon tubtob sa kamatayon. Amen. Orasyon kag berso sa adlaw nga tanan. O Iloy sang Dios nga makagagahom nga tanan, o Iloy sang magayon nga gugma, o Iloy sang santos nga pagtuo, o Iloy sang santos nga paglaom, bisan makasasala kami nga daku, nagapangatubang kami sa imo sa daku nga paghinulsol sang amon mga sala, kag nagapangamuyo kami sa imo nga imo kami idangat sa Dios sing grasya kag mga bugay nga kinahanglanon namon sa paghimo sing maayo sining mga buluhaton sang imong flores sa sining bug-os nga bulan sa Mayo. Tinluan kag himpiton mo, O Senyora, ang amon kalag, ang amon tagipusoon, ihibalo, buot kag panumdoman, kag hatagan mo kami sing grasya, agud tumanon namon gihapon sa mainit nga pagdebosyon kag sa madagmit nga kabubot-on ang mga buluhaton sang imo flores sa sining bulan, nga sa daku nga paghigugma ginahalad namon sa imo. Amen. Dumduma, O Birhen Maria, nga wala gid hidunggi sang bisan sin-o nga nagdangop sa imo panabang, nangayo sang imo kaluoy, imo sia gintalikdan. Sa sini nga pagsalig, nagadangop man ako sa imo, O Birhen nga maluluy-on, kag sa nagatangi sang akon mga sala, nangahas ako sa pagkari sa imo halangdon nga atubangan. O Iloy sang Dios, dili pagtamaya ang akon mga pag-ampo, hinunoo pamatii kag batuna sila kabay pa. Venide, vamos todos con flores a porfía, con flores a María, que madre nuestra es. Venide, vamos todos con flores a porfía, con flores a María, que madre nuestra es. De nuevo aquí nos tienes, purísima doncella, más que la luna bella, postrados a tus pies, venimos a ofrecer Maria Saiz, si Maria aton kabuhi nga espirituhanon. Nahibaluan na naton ang aton katungdanan sa paghigugma kay Maria Santisima bangod sa mga bertud niya nga nasambit na, apang dapat nga higugmaon man naton sia, dangpan kag ampuan naton tungod sia amo man ang kabuhi naton nga espirituhanon, suno sa nasambit nga pag-abi-abi sa iya sang Santa Iglesia kag sa aton pagsambit sang maghimaya ka Hari. Ginapaamba ni Maria Santisima ang, "Tungod sini, pagdayawon kag panghalaran ako sang mga tawo sa bug-os nga kalibutan." Kag nagsiling si Bernardo, "Matuod, O Senyora, ginatawag ka nga kapalaran sang mga katawuhan, bangod ang nagahigugma sa imo, pagaagumon nila ang kabuhi sang ila kalag nga amo ang grasya. Dangaton nila ang kahimayaan nga dayon bangod sang imo mga pag-ampo kag panabang. Ang mga makasasala makakita sa imo, O Maria, sing kapatawaran sang ila mga sala, kag ang mga matarong makakita man sang imo sing dayon nga kaayo, kag sila nga tanan makakita sa imo sing kabuhi nga walay katapusan." Amo man ini ang ginsiling ni Maria Santisima, "Ang makakita sa akon, makakita sing kabuhi." Gani, Kristiano, higugmaon mo si Maria Santisima, dumangop ka sa iya nga kabuhi naton, kag sa daku nga pagpaubos, pangayuon mo sa iya ang imo mga kinahanglan, kag idangat niya sa imo ang grasya, ang kabuhi sang imo kalag. Magdangop ka sa iya, kay ang iya kasingkasing napun-an sing kaluoy, kag ang iya mga kamot napun-an sing kaalwan sa pagbatak kag pagtabang sa imo mga kalalat-an. Ay, Kristiano, unta ihalad mo ang bug-os mo nga buot kag kasingkasing kay Maria Santisima, nga amo ang aton kabuhi, kag higugmaon mo sia subong sang paghigugma sa iya ni San Estanislao de Kostka, nga sa pagtulok lamang nabuyok sia sa paghigugma sa mahal nga Birhen. Pananglit. Ginsugid ni Padre Bovio nga may isa ka babayi nga makasasala nga gayod. Ang ngalan niya amo si Elena. Nagkadto sa simbahan si Elena isa sina ka adlaw, kag iya nabatian ang pagwali kag kamahalan sang rosaryo. Gumuwa sia sa simbahan kag nagbakal sia sing isa ka rosaryo nga iya tinago bangod nahuya sia magdala-dala. Apang ginsuguran niya ang pagrosaryo, bisan nga kon kaisa makatlo lamang ang pagrosaryo niya. Ginpadayon niya ang pagrosaryo tubtob nga nanaad sia, kag tungod sini gin-iwagan ni Maria Santisima ang buot kag panumdoman ni Elena. Ginhinulsolan niya ang iya mga sala kag nagkonfesar sia. Matapos sia makakonfesar, nagkadto sia sa altar ni Maria Santisima sa pagpasalamat sa Mahal nga Birhen, kag naghambal ang larawan ni Maria Santisima sa iya, "Elena, tuman na ang pagpasalamat mo, tuman na ang pagpakasala mo batok sa Dios, kag sa akon, baliskaron mo ang imo batasan, kay tabangan ko ikaw." Nagsabat man ang makasasala sa daku nga kalisod kag kahuya, "Ah, Birhen nga labing santos, matuod nga makasasala ako nga walay angay tubtob niyan. Apang tabangan mo ako, kag magabalik na ako sa imo, kag magapenitensya ako." Tinabangan sia ni Maria Santisima. Binaligya ni Elena ang iya pagkabutang, hinatag niya sa mga pobre, kag nagpenitensya sia tubtob sa kamatayon. Ginbisitahan sia ni Maria Santisima nga aton kabuhi kag ni Jesus nga Manunubos, kag mapalaron ang iya kalag nga nagpalangit. Ig-ampo mo kami, O Maria, nga amon kabuhi, agod higugmaon namon ang mga ginpanakga mo sa imo mga gintabangan. Orasyon. O kabuhi namon nga Maria, o iloy nga labing ginadayaw, nagapangalaba kami sa imo, nga imo kami panabangan kag kaluoyan sa gihapon, agod mabuhi ang amon kalag tubtob sa katubtoban, nga amo ang imo binubuot kag luyag matuman. Amen, Jesus. Dugos nga Maria, sa langit himaya, ang amon pangalaba, batunon mo biya. Nalipay ang duta sang silak sang aga, nagsadya ang bulak tungod sang kasilak. Kay lagi pakita ang kahagayon nila, kag ang kahumot nila nakapuno sang duta. Dugos nga Maria, sa langit himaya, ang amon pangalaba, batunon mo piya. Sing subong nga siga, ang bulak sa duta, managadayaw sila sa Dios nga tag-iya. O maligdong nga bulak sa amon kumara, hamuot nga sampaga amon igpagpulungyot. Dugos nga Maria, sa langit himaya, ang amon pangalaba, batunon mo piya. Ang kadalig nila amon pa Dios nga Maria, sa langit himaya ang amon pangalaba, batunon mo, Pia. Halaran ta sila sa iloy nga Maria. Panghalaran ta sang bug-os nga vida. Ang buot kag hunahuna, batuna, Senyora. Ang pagtahod ta kag ang amon pagsimba. Bug-os nga Maria, sa langit himaya ang amon pangalaba, batunon mo, Pia. Kabay pa nga unta nga imo mabatian ang amon pangalaba, O Pia Maria. Ang diosnon mong guya sa amon ipakita, kag ang imo himaya didto man sa gloria. Bug-os nga Maria, sa langit himaya ang amon pangalaba, batunon mo, Pia. Dignare me laudare te Virgo sacrata, da me virtutem contra hostes tuos. Oremus. Concede misericors Deus, fragilitate nostrae praesidium utque sanctae Dei Genitricis memoriam agimus, intercessionis eius auxilio a nostris iniquitatibus resurgamus, per eundem Christum Dominum nostrum. Amen. Ang mga bulak. O Iloy sang Dios, O Iloy ni Jesus, tabangan mo ako. O Iloy nga labing santos, buligan mo ako. O Iloy nga labing himpit, kaluoyan mo ako. Iloy nga labing palaran, kaluoyan mo ang mga kalag sa purgatorio. O Iloy nga labing maayo, pabaskugon mo ako. O Iloy sang santos nga pagtuo, pabaskugon mo ako. Iloy sang santos nga paglaom, tabangan mo ako sa bug-os ko nga kabuhi. Iloy nga labing ulay, buligan mo ako sa oras sang akon kamatayon. O Iloy nga wala sing dagta, bawion mo ako sa mga kalisod. O Iloy nga labing dalayawon. Bawion mo ako sa mga kaaway ko. O Iloy nga labing talahuron. Simbahon ta ikaw sa gihapon. O Iloy sang diosnon nga grasya. Serbihan ko ikaw sa gihapon. O Iloy nga labing hiligugmaon. Higugmaon ta ikaw tubtob sa ikamatay. O Iloy namon nga espirituhanon. Bawion mo sa gihapon ang kalag ko. O Iloy nga labing maluluy-on. Magadebosyon ako sa imo sa gihapon. O Iloy nga labing mayuyom. Kaluoyan mo ang kalag ko. O Iloy namon nga matam-is. Patam-ison mo ang kalisod ko. Iloy nga ginayauban sang mga langitnon, kag ginakahadlukan sang mga impyernohanon. Tabangi ako. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kan-on namon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon, siling nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami ipagdaog sa panulay, hinunoo luwason mo kami sa kalaut. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, ig-ampo mo kami nga mga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Subong sa ginsugoran, sa karon, kag sa gihapon, sa tuig sa mga katuigan nga tanan. Kabay pa. A Dios, Reyna sa langit, bituon labing masiga, A Dios, tipan nga matam-is sang akon tunay nga gugma. A Dios, labing kawilihan sang mga angheles kag santos. A Dios, Iloy nga nahigugmahan. A Dios, A Dios, A Dios. A Dios, Iloy nga nahigugmahan. A Dios, A Dios, A Dios. A Dios, kay amo na ako, A Dios, Iloy, mawili sa pagkahimtang, A Dios, sa imo. A Dios, A Dios, Iloy ko, dili ko ikaw, A Dios, ikalimtan, O Maria. A Dios, kay amo na ako, A Dios, Iloy, mawili sa pagkahimtang, A Dios, sa imo. A Dios, A Dios, Iloy ko, dili ko ikaw, A Dios, ikalimtan, O Maria. Ang Ginoo yara sa inyo. Bendisyonan kamo sang Dios nga makagagahom sang tanan, ang Amay, Anak, kag Espiritu Santo. Amen. Maayong hapon sa inyo tanan. Maayong hapon man, Padre.